Ihibaloon ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugo ng kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rice Agriculture. Ginudulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kag sang Office of the Provincial Agriculturist. Mayad-ayad nga adlaw, good day, no? Magandang araw, no? Sa aton nga mga suki nga tagpalamati, no? Sa aton nga programa kadalagan sang agrikultura sa Kabisayan na katundan. Pizza 12 na kita subong, no? Sa bulan sang Hulyo, ikaduha nga Martes nga adlaw, no? Sa ikapito nga bulan tuig 2022, no. May dayad nga adlaw sa aton Regional Executive Director, no, Director Remilin Ricoter, no, kag sa duha ka maambong kag mapisan naton nga Regional Technical Directors Dr. Peter Sobrevigano kag Engineer Jose Albert Barogo, no. May dayad man nga sa mga partners naton sa local government units, no, mga agricultural extension workers, local farmer technicians kag farmer leaders naton nga nagaupod sa aton nga programa kadalagan sang agrikultura. Welcome naman, no, sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture. Ginadulong sa inyo, no, sang Department of Agriculture Western Visayas kag kaupod naton subong, no, ang aton resource person, no, halin sa rice program, no, Ma'am Joey Gimalay. Ma'am Joey, mayad-ayad nga adlaw sa imo. Mayad-ayad nga adlaw, Sir James, kag sa aton nga mga tumalanaw sa subong nga adlaw. Yes, belated happy birthday, no, kay Ma'am Leia Paduhinog Diala, no, at the same time, no, kay Sir Elmer Cabusas, no, kaway pa, no, nga tamo pagid nga mga blessings, no, ang abot, no, sa inyo kag more power, no, Ma'am Joey. Chance na naton ini, no, maayad man nga adlaw, no, kay Ma'am Sheila May Kukin, no, nga nagaupod man sa aton nga programa. Recap anay kita, Ma'am Joey, no, sa aton nga topiko sa nagligad, no, nga episode naton ang K-check number 5, no, sufficient nutrient from tillering to early panicle hasta sa flowering stage, Ma'am Joey. Yes, sir, no? So, last week na istoryahan naton ang importance sang nutrients or ang aton nga nutrient management. Yes. And last week man, sir, nag-discuss man naton ang mga assessment kung paano naton dapat ma-achieve ang key check number 5, no? So, dapat wala siya sang sintomas, sang Yes. kakulangan or kasobrahan sang nutrients sa aton nga tanom. Halin sa tillering hasta sa early panicle initiation, no? Hasta sa flowering. Kaduwa, sir, dapat ma-achieve naton ang at least 300, no, panicles per square meter para sa mga nag-transplant and 350 panicles per square meter para sa mga nag-direct, no. And na-discuss man naton, sir, ang mga rekomendasyon kung paano naton ma-achieve ang aton nga key check number 5, no. So una diri, sir, dapat kabalo kita or mamanihar naton ang aton nga mga talamnan, no, or ang aton tanom. So paagi nga, sir, sa pag field validate or during field visit naton, no, sa aton nga mga talamnan kada adlaw or kada so kaduwa, sir, amo ang paggamit sa mga nutrient diagnostic and decision support tools. Amo ni siya, sir, ang mga leaf color chart or Yes, ang aton nga LCC -1 element technique or kag ang aton nga ormowet kag ang aton nga nutrient emission plot technique or ang aton nga NOPT, and may ara kita, sir, nga rice crop manager or ang aton nga RCM. So katatlo, sir, is ara man ang aton nga mga available, no, nga mga information sa aton mga agricultural extension workers sa aton Yes, nga mga banwa. So amo na siya, sir, last week naton nga mga ginpang istoryahan. Yes, kadamo gid, no, sa mga decision making tools naton, Ma'am Joey, no, lamang, no, nga maibaluan naton kung eksakto bala, no, nga elemento o kung nutrihino, no, ang may ala sa aton nga tanom nga palay, Ma'am Joey, no. So this day, no,
sa subong nga adlaw Ma'am Joey no aton naman pag-istoryahan ang nahanungod no sa eksakto nga elemento ang kadamuon no at the same time no ang timing nato no sa pag-abono Ma'am Joey no. So shout out no kay Ma'am Nikki Gallego no aton nga partner sa Agricultural Training Institute no kay Ma'am Ann Ordinario no kag kay Sir Vianney Oherio no sa mga kaupod naton no sa ATI RTC 6 no kag sa tanan naton nga mga AEWs Ma'am Joey no nga wala gid nagkakapoy no sa paghatag sang impormasyon sa aton nga mga farmer enrollees no diri sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture. Ma'am Joey, ano ini ang acronym no nga IT no kun spell out naton capital E, capital A, kag capital T no IT. Yes, Sir James, no? So, ang aton nga kaduwa nga rekomendasyon para ma-achieve naton ang aton nga key check number 5 Yes, is ang EAT. Or tandaan naton ang EAT stands for E for element, A amount, and T for timing. So, muna gid siya, sir, ang importante, no? Element. Una naton, sir, i-discuss ang letter E for element. So, E know the right nutrient or element nga kinahanglan sang aton nga humay or sang aton nga tanom no. Giving the right nutrients increases cost efficiency and attainment of target yield. So the research sa element is nagahatag kita sang sakto nga elemento or nutrients nga kinahanglan sang aton nga tanom para sa iya nga pagdako kag para ma-achieve naton ang mga yield or ang target yield naton no. So pag-determine naton si Ma'am Joey no base man dito no tandaan naton balikan naton aton nga mga decision tools Ma'am Joey LCC, MOET, NOPT naton at the same time no ang RCM naton no para nga ma-determine gid naton Ma'am Joey no ang eksakto nagakaigo nga elemento nga inugdugang naton Ma'am Joey no sa aton tanom nga palay. Ang letter A Ma'am Joey anong motsilingon? A stands for amount, sir. So, dapat balaan naton kung ano bala kadamo nga fertilizer ang ihatag naton or iyang i-apply naton sa aton nga tanom, no? Too much or sa kasubrahan, sobra or kakulangan sa aton nga paghatag sa aton nga fertilizer or abono sa aton nga tanom or sa aton nga humay is hindi man siya sakto. So, dapat, sir, balaan naton kung ano gid bala ang kadamuon nga kinahanglan sang aton nga humay, no? So, based man dito siya, sir, no, sa aton nga mga diagnostic and decision nga mga tools. So, know the right amount kag san-o ang end element, sir, no, nga dapat ihatag sa aton nga humay. Abi ko Ma'am Joey no nga kung masobra ang atong ginatag nga abono okay lang na Ma'am Joey no hindi lang kita magkulang gali malain man gali Ma'am Joey. Yes, sir, kay kung magsubra man hindi man na siya ma-intake or ma-absorb sang aton nga tanom no which is gastos lang na siya sa aton nga mga farmers no since hindi man makaon sang aton nga humay, so naga-cause man na siya, sir, sang soil pollution man sa aton nga lupa. At the same time Ma'am Joey no kung sobra ang aton nga ginatag nga abono ano matabo sa aton nga tanom? So kung magsubra man, sir, may prone man na siya sa lodging end, mga pest infestation, no? So, mas maganyat ang aton nga mga peste nga magpalapit sa aton nga tanom, no, or sa aton nga humay since nakita nila nga tama ka green, no, so mas prone ang pest infestation. Yes no so tandaan naton eksakto lang no eksakto tama nagakaigo no nga kadamuon sang abono no ang aton nga ibutang sa aton nga palayan kay kamahal pala Ma'am Joey subong sang abono. Yes, sir. Shout out no kay Ma'am Karen Hipolito no daw birthday niya man nagligat si Mana Joey. Ay, oo, sir. Oo. Happy birthday, Karen May. Yes, happy birthday Ma'am Karen no at the same time no kay Lee Ugoy Alinsangaw no kag kay Patrick Galvez, sir. Calves no mayad ayad gid nga adlaw Sir Patrick
Calves, no? Ano ang letter T naman, Ma'am So, Joey? ang last naton sir no, nga tandaan amo ang letter T sa aton nga it. Amo na siya sir ang timing. So dapat man naton balaan kung saan o or ang timing sa paghaboy sang aton nga abono no para mag increase ang efficiency sang aton nga input and ang nutrient uptake kay kung mabalaan man naton sir no kung hindi na siya need ni sa time nga na hindi siya need ni sang aton nga humay no so wala niya man na gina intake or wala niya na gina absorb so ang ginahaboy naton sir is useless man sigahapon so gastos lang na siya so dapat sir balaan naton ang timing kung saan ugid dapat magpaabono. Speaking about timing, Ma'am Joey, no? Kung mauna ikaw haboy no sang abono, Ma'am Joey, no? Anong posibilidad niya matabo? So kung mauna man sir nga haboy ang ang aton nga abono no nga hindi kinanlan so hindi man na siya sir ma-intake sang aton nga tanom no so nagastos lang kita sir then amo na siya gani sir na mention ko kagina nga makakos man na siya sang toxicity sa aton nga lupa. So probably no kung nauna kita haboy, Ma'am Joey, no probably no ang gamay lang gid ang ma-intake sang aton nga tanom nga palay no kay ang iban to nga nauna na evaporate o naanod sang tubig hindi na ma-intake sang aton nga palay, Ma'am Joey, no kay as we all know ang timing is critical no sa pag-aboy naton sang abono kag balaan nato no kung saan o ano nga stage no sang aton nga palay kinahanglanon ang ining nga amount, ining nga kadamuon kag ining nga specific nga elemento, Ma'am Joey. At the same time, Ma'am Joey, no, kung ulihin na kita boy, ano matabo? Bale sir kung ulihin naman kita haboy no dali na. Kung ulihin naman kita haboy sir sang aton nga abono so amo man to siya sir tendency nga hindi na to siya need sang aton nga mga sang aton nga humay or sang aton nga tanom no so useless man siya sigahapon ang aton nga ginahaboy then kung sa stage, Ma'am Joey, no, kung sa stage nga nagalambo gid no o kung nagapamusog-busog ang aton nga palay no kung maghaboy kita no sang urea kinahanglanon niya gid no kay may inog dako niya no kinahanglanon gid yan no kung maghaboy kita nga ano man nga klase no sang elemento o nutrient nga hindi pa kinahanglanon sang aton nga palay no ang timing naton lain is hindi niya pa makaon o kung hindi niya, Ma'am Joey, no ma-absorb ang ini nga elemento, Ma'am Joey. Yes sir so ibutang natin siya sir no may example kita nga ihatag so parehas na siya sir sa tawo kung baby pa ang tawo baby pa ano parehas dapat sa imo parehas sa akin sir oo kung baby pa ang aton nga bata so ano dapat ang aton nga ihatag sa iya mahatag na bala kita sang kanon sa iya or kape mahatag kita kape syempre sir ang ihatag naton is gatas since amo lang na amo pa na ang kinanlan niya so same man na siya sir sa aton nga tanom no or sa aton nga humay kung ano ang kinanlan sa aton tanom amo na siya ang aton nga isupply sa iya. Yes, kaya depende man na sa stage parehas bisakon Ma'am Joey no nga amo na ni kinahanglan ko na coffee blondie. Yes, sir. Yes. Ma'am Joey no shout out no sa aton nga mga farmers sa probinsya sa Negros Occidental kag sa probinsya sang Antique aton nga mga farmer enrollees Ma'am Joey may dayad gid nga adlaw sa inyo. Ma'am Joey no speaking about element no kon nutrient no ang nitrogen bala, Ma'am Joey, no ano ang matugas ini no sa aton nga palay? So, una naton sir no nga element is ang nitrogen. So isa na siya sa pinaka-importante or macronutrients nga kinahanglan sang yes sir, macronutrients nga kinahanglan sang aton nga humay. Ano mo silingon sa macronutrients, Ma'am Joey? Dako gid sir nga portion or dako ang kinahanglan nga elemento sang aton nga palay para sa iya paghanggod. So tandaan nato no ang tatlo ka mga macro element no nga kinahanglan sang palay. Number 1 nitrogen, ang kaduwa phosphorus and potassium. No? So una natin i-discuss subong no ang nitrogen, Ma'am Joey.
So, ang nitrogen, sir, naga-promote sang rapid growth or kadasig Yes. nga paghanggod sang aton nga humay or sang aton nga palay. Mm. So, naga-promote man na siya sang plant height, pagtaas yes. ang aton nga humay, Mhm. ang kadamuon sa pag-iya nga gipi, Mhm. kag ang kalapadon sang iya nga dahon. Mm. So, importante man, sir, ang nitrogen, no, para sa iya nga pag number of panicles per hill, no, or Butsilingon ang pinasi na to. pinasi niya, sir, sa kada Tibsok, no? tibsok. Per hill. So, Oo. katatlo, sir, amo ang number of spikelets per panicle. So, amo na ni siya, sir, ang mga grains na to, no, sa aton nga uhay. So, naga-promote man na siya, sir, sa kadamuon sang Ang panicles, spikelets. kay Ma'am Joey, no, ang panicles, amo ni siya ang uhay. Uhay. Ang spikelets, amo ni siya ang pinasi, Ma'am Yes, Joey. sir, pinasi na Yes, siya. so, nagasala ko, Ma'am Oo. Joey. Oo, gina siya, sir. So, ga-promote man na siya, sir, sang aton nga green protein, no, content sang aton nga humay. And lastly, sir, ang percentage or kadamuon sa mga field or may unod na nga mga pinasi. So, At that's matinggas nga pinasi. Matinggas, sir, nga pinasi. So, Yes, para magtinggas or may unod ang aton nga mga spikelets, so kinahanglan gid naton mag-apply sang nitrogen. Yes, Ma'am Joey, no? Kinahanglanon, no? Ang nitrogen, kung ala siya, no, sa vegetative stage, Ma'am Joey, no? Nag-promote ini siya sang kataason sang aton nga palay, ang kadamuon sang iyang nga gipi, no, Ma'am Yes, Joey? sir. At the same time, no, ang kalapadon sang iyang nga dahon, kay kung malapad ang iyang nga dahon, Ma'am Joey, ano ang implikasyon niya sina? Kung malapad Oh. ang dahon niya, sir, ang chlorophyll, no? Yes, Or ang oh. pag-produce niya sang iya food. Mhm. So, kinahanglan man na siya para sa paghanggod sang aton nga humay. Yes, no, kung nami ang dahon malapad, malagba, kay mataas ang iyang nga pinuno, ang iyang puno sang palay, Ma'am Joey, no, naturalmente, no, damo ang numbers ang iyang panicles, no, per hill, o kung ang gipi niya, Gipi niya, sir. ang gipi niya per hills, Ma'am Joey, no, kung damo ang gipi, naturalmente, sa isa ka gipi, isa man na kauhay, Ma'am Yes, Joey. sir. Yes, no? Isa man na kauhay. So, damo gipi, damo uhay. Uhay. So, kung damo uhay, damo man na siya spikelets, Or o kung- pinasi. Pinasi, Ma'am Joey, no? Yes, sir. Kung damo pinasi, expected na nato, no, kung sufficiente ang nitrogen, no, nga amo ang macro element naton nga kinanglanon sa aton nga palay, bot silingon ang protein content niya, Ma'am Joey, no, sang nga pinasi, tawag ganit sini, madamo man o kung bastante, Ma'am Joey, no, bastante sa protina nga kinahanglanon sa aton ikaayong lawas, no. So kung bastante ang protein content, naturalmente tibsol, Ma'am Joey, aton pinasi, o kung sigon hambalon naton, ang hambal ko kina matinggas, no? Matinggas, sir. Matinggas ang aton nga pinasi, hindi nga kuya post o kon Wala unod. wala unod, isa pa kay term gani upahon, Upahon. upahon, Ma'am Joey, no, ang aton nga uway. Yes, So amo na ka importante, no, tandaan naton, no, sa aton nga mga farmer enrollees, no, sa School on the Air on Smart Rice Agriculture, amo ina ka importante, no, ang nitrogen sa aton nga pagpatubas sang palay. Ang deficiency, Ma'am Joey, sang nitrogen, ano ang resulta niya sini? So, kung may kakulangan, sir, sa nitrogen sa aton nga palay, no, posible nga hindi magdako or hindi magtaas ang aton nga humay or ang aton nga tanom. Silingon, kung sa iligay nun, Ma'am Joey, Putot, sir. hindi po to. Kuribod. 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 Ma'am Joey. Hindi mo. Yes. At Yes, the sir. same time, no? At the same time, kung sa baboy, gipos. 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 Okay. Yes, sir. Kulang sa nitrogen. Nitrogen. Yes. Ano pag iba nung resulta niya, Ma'am Joey? So, kung kulang man, sir, naga-yellow ang dahon sang aton nga humay or sang aton nga palay. Mhm. Then, ang iya, sir, nga mga gurang nga dahon Mhm. or ang iya Older puno leaves. gid, Oo. oo, naga-yellowish green siya, sir. Mhm. So, amo na siya ang mga sintomas kung kulang sa nitrogen ang aton nga palay. Yes, kay ang balaton kay ina, no, kung bastante sa nitrogen, mataas, malagpad ang dahon, madamo, no, sa gipi, no. So ang kabaliktaran sina,
naturalmente kung deficit ang may deficiency sa nitrogen, siyempre hindi magdako ang ato nga palay, no? Manubo siya, kuribod siya, gipos siya, daw stunted, no, ang iyang nga growth, Ma'am Joey, no. Kung excess naman, no, sobrahan mi Ma'am Joey sa nitrogen, hambal ko kaina, no, na abansi kita apply sa nitrogen, o kung nasobrahan, no, na wala naton matimingan, no, ang pag-apply sa nitrogen, Ma'am Joey, ano ang matabo sa aton nga palay? So kung magsobra man sir ang aton nga apply sang nitrogen, no, prone man na siya sa lodging or pagkatumba sang aton nga palay, and prone man na siya sir sa mga pest. But silingon, ang excess naton sa nitrogen, no, during panicle initiation, ining natawag natin pagpamusog-busog, Ma'am Joey. Yes sir, pamusog-busog. O and flowering stage, no. Asa sa So, flowering. but silingon, Ma'am Joey, kung nagapamusog-busog o kung nagapamulak ng aton nga palay, but silingon, maghagan-hagan na kita, Ma'am Joey, sa pag-apply sang nitrogen. Yes sir. So kay kagina sir, no, na-discuss man naton nga naga-promote siya sang tiliring sang aton nga ano. So kinahanglan man naton sir maghagan-hagan para man na siya ma-avoid naton ang mga unfilled nga mga spikelets or mga wala unod nga mga pinasi. So katatlo sir, kung sobra ang nitrogen naton nga gin-apply sa aton nga humay, is maka-cause man na siya sir sang environment pollution, kag syempre gastos man na siya sir since hindi na ma-uptake or ma-intake, absorb sang aton nga palay. So tatlo gid ka mga points, Ma'am Joey, no, ang tandaan, no, sang aton nga mga farmer enrollees, no, kung excess sobra ang aton nga nitrogen sa tion, no, sang pamusog-busog hasta sa iya nga pagpamulak sang palay, no. So una nambala ni Ma'am Joey, prone, no, sa lodging kag pest infestation, no, ang aton nga tanom. Ikaduha, no, naga-promote man kinini, no, o kung naga-increase sang pag-upahon, no, sang aton nga pinasi, Ma'am Joey, no, kung spikelets, no, pag-upahon unfilled spikelets naton, no. Kag ikatatlo, amo ni siyempre dugang sa gastos, kay ang aton nga gin-apply wala man lang gali ma-absorb sang aton nga tanong nga palay, at the same time, no, nag-contribute lang, no, sang environmental pollution o kun ang pagka-acidic, Ma'am Joey, sa aton nga duta, no. So paano naton i-test, no, ang right amount of nitrogen, Ma'am Joey? So, para mabalaan naton sir, no, kung ano bala ang kadamuon nga kinanan sang aton or nitrogen nga kinanan sang aton nga palay. So, syempre magamit kita sir sang LCC or ang leaf color chart. So, kadua amo ang result sang RCM or Rice Crop Manager, ang aton nga NOPT, and ang aton nga MOWET. So, amo ni siya sir, no, ang mga basis naton para proper or sakto ang pag-apply naton or ang kadamuon sang nitrogen nga kinahanglan naton i-apply sa aton nga palay. Yes, Ma'am Joey, no, good day, no, sa aton nga listeners, no, halin sa Pasig City, no, kay Tranquilino Agregado, no, at the same time, no, kay Tranghe Kurtz Agregado sang Himumuwa, Agahon, Pasig City, no, at the same time kay Ma'am Sinaida Panisales, no, good day gid sa inyo, kay Sir Elias, no, Sustituido, no, sang Nueva Valencia, kay Ma'am Procisa Gamarcha, Ma'am Joey, no, sang San Lorenzo Guimaras, no, at the same time, no, kay Ma'am Maratima Alavarta, no, sang Barbasa Antique, no, sa mga cooperators naton sa tanan nga mga model farms, no, across the region, Ma'am Joey, wala naton, no, may mga farmer enrollees kita, no, nga nagaupod gid sa aton nga programa School on the Air on Smart Rice Agriculture. Ma'am Joey, no, if LCC, no, hindi available ang leaf color chart, no, ano ang aton nga paghimuon? Ako na available gali, Ma'am Joey, no, ang LCC.
Yes sir, kung may LCC kita or ang leaf color chart no, so gamito naton na siya every 7 days or 7 ka adlaw halin sa 14 days after transplanting or 21 days until nga mag-flower ini siya. So mag-apply kita sir sang nitrogen if ang aton nga LCC no ara siya sa 6 or more out of 10 leaves or below 4 nga reading niya sa LCC. So kung anom nagdi siya sir, anom ka dahon out sa pulo ka sample naton nga dahon ang below Yes. 4. So kinahanglan na naton sir mag-apply sang nitrogen kung Yes. transplanted, and 3.5 ang reading niya kung direct ang aton nga pagtanong. Kung hindi naman available, Ma'am Joey, ang LCC, ano aton niya pagbasihan? So kung hindi available aton LCC sir no, para sa mga varieties nga may more than 110 days ang iya nga maturity. Yes, So una nga application sir, Long maturing ini, Ma'am Joey. yes sir, long maturing. So from 0 to 14 days after transplanting or 7 to 10 days after direct sowing, kinahanglan naton mag-apply sang first application sang Yes. nitrogen. And sa second application sir, amo na siya ang 5 to 7 days before ang pamusog-busog. Yes, So para naman sa mga variety nga 110 days and below no, Short so, maturing short varieties. maturing varieties naton. Yes. First application naton sang nitrogen from 0 to 14 days after transplanting or 7 to 10 days after direct sowing no. And sa second application naman naton sir during mid-tillering or iyang panggipi no. And may katatlo pa kita sir nga application Oo. para sa short maturing naton. So 5 to 7 days after before or after sang aton nga panicle initiation. So tandaan naton no, mga enrollees naton sa School on the Air Smart Rice Agriculture, kung short maturing varieties no ang aton nga igatanom o silingon below 110 days no ang maturity, may third application May kita, third Ma'am application Joey kita, no. sir. Oo. So kung long maturing variety no ang aton nga gintanom, wala na kita third application, Ma'am Joey. Yes sir. Oo. So asa lang gid kita sir sa, second. Yes, second application 5 to 7 days before panicle initiation, Ma'am Joey no. So wala na kita sing panahon, Ma'am Joey no, sa aton nga programa no, School on the Air on Smart Rice Agriculture. Ma'am Joey, imo nga mensahe no sa aton nga mga farmers subong adlaw. So, mayong adlaw no sa mga farmers naton, kabay pa nga sa sini naton nga mga topiko no, especially sa subong nga mabudlay gid or mataas gid ang presyo sang aton nga abono. Still tani masunod man naton ni siya sir ang proper nga amount, element, amount and timing sa pag-apply naton sang aton nga abono no, sa aton nga palay. Tandaan naton no, ang English sang word nga pagkaon no, pang pagkaon naton, Ma'am Yes, Joey, sir. verb ni siya, verb. Yes sir. What silingon, eat no, E-A-T no, element, amount, kag timing. Husto nga elemento, sakto nga kadamuon, kag sakto nga timing, Ma'am Joey. Kag na-discuss nato no, all about nitrogen no. So sa ngalan sang aton Regional Executive Director, ay before that, Ma'am Joey no, maayad gid nga adlaw kay Sir Jolimar Kadungan no. Kaupod ang aton nga duha ka Regional Technical Directors, kami tanan nagasiling sa inyo nga ang tagsa katapak sa aton dapat sa aton talamnan, among libre nga abono kag pagkaon no, sa aton tanom kag kasapatan kag talaksan sa aton kapisan, kag ang paggamit sa resource-based nga teknolohiya no, among gabay naton sa moswagon nga pagpanguma. Ini inyo kasubong nga manguma, James Earl Ogatis, nagatamyaw sa inyo. Good day, maayad-ayad nga adlaw. Mayong adlaw sa inyong tanan.